Issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Miyerkules, pitsa 17 na bulan sang Agosto tuig 2022. Happy anniversary sa Aksyon Radio Bacolod. Anano ang mga balita kag isyu nga atong talakayon para karon nga adlaw. Re-resign na ang pila ka mga opisyal sa SRA Sugar Order number 4 nga isyu. So, nagbinaliskad na. Anong natabo sa bulig sa Bagyo? Kadumdum kamo sa Bagyo Ulysses. Sos, ang mga inugbulig ay sos na kaladunot. Ginkaon na sang ilaga. Ay, por Diyos, oo. Usik lang, wala gatrabaho ang pila ka ahensya. Comelec chairman may proposal sa pagpalawig sa termino sa barangay kag iske officials. Ining barangay nga eleksyon daw hindi mensindihan, doso butong ang guaya. Ining aton mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako mabulig sang D3 Bayo sa pagkakasang kagaw nga nagtapik sa aton lawas. D3 Bayo tambal sa ubosipon kagilanat. Tag 14 pesos lang produkto sang klinika di alternatibo. Radio Philippine Standard Time las 6:39. Gapinalumba lang resign sa ila pwesto. Delikadisa. Una, nga nag-resign sa pwesto kumadumduman si Undersecretary of Agriculture si Leocadio Sebastian. Ikaduha, ang SRA board member si Attorney Roland Beltran. Ang rason hindi pa gani Sugar Order number 4 kundi ang rason niya sa iya ikaayong lawas. Ikatatlo nga nag-iskirda SRA Administrator Hermenegildo Sirapika. Ang katapusan nga hasta subong wala pa yang mag-resign si Aurelio Valderrama Jr. Pero kahapon sila niya, ako yari din ako. Mag-resign ko ni mando ni Presidente Bongbong Marcos. Gaulat pa saya sang mando sang Presidente. Nagsulat siya sa pagpaatag sa Presidente kung nga nagpirma siya sa Sugar Order number 4. Siling ni Valderrama niya depende ni sa Presidente ang pagdesisyon. Mangod siya ang nag-apuin sa akon sa pwesto. Siling niya, dapat munta ni may patas ini mo nga investigasyon. O galing ang among order gindeklarar na sa Malacañang illegal. Kita mo ang pila ka nag-submit sa ilang resignation baton na yon ni Presidente Bongbong Marcos. Tinluan ta ang mga tanan nga ahensya sang gobyerno para nga hindi kita magpinagusto. Wala mangali kabalo yang presidente, nag-order number 4 sila sa 300 metriko tonelada nga kalamay. Kaya ang ila esplikasyon niya, kulang giman kalamay mo. Pero sigurohon tanay, investigaron tanay nga nagkulang nga kalamay, basi ginhold man sang pila ka mga trader. Luyag nila taguon ang kalamay para nga kung kulang kuno, pasakaan ang presyo para ganansya naman sa mga trader. Investigaron tanay. Kag ang importante sa tanan nga ang wala ni Jogin Paibalong presidente kay siyang chairman da sang SRA sa Department of Agriculture nga nagmatumato lang kamo. Naghagad kamo ya sang order nga wala iya kabalo mismo ang chairman sang among ahensya sang gobyerno. That's why nga gindeklarar illegal. Maayo maning ginimo nila por delikadisa palanaog kamo sa pwesto. Islan tabago. Agod nga makwintas klaras ta kag matiluan ang ahensya sang gobyerno. Si Valderrama na lang ang nabilin.
nga saka-saka ang kilay anong mahambal mo Vice Gov Ferrer sining karon daw hindi pa gapanguyapot pa sa pwesto gahulat pa sang mando sang presidente kay rason niya ni Valderrama niya presidente na butang sako kundi presidente man ang magkakasakon kay siling sa iban delikadisa hindi na pagulata nagre-resign ng upod mo gapanguyapot ka pa da. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:42. Mabalik kami pagkatapos ini. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PIDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kayo pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaangi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iba dayono kon indi. Sige karon ang tuon kon bala ang barangay kag iski eleksyon dayonon o kon paisolon. Ang Comelec nagsiling nga kon hagad naton paisol ang eleksyon magaresulta ini sang adisyonal nga gasto nga balor 5 bilyones. Dali man. Ang PPCRB nagapamalabag man ini balang Parish Pastoral Council for Responsible Voting. Nagapamalabag man sila nga paisulon ang barangay kag iske nga eleksyon. Apang daw mabakod gid ang panindugan sang aton mamalida, posible mapaisol gid ang barangay kag iske eleksyon. Nga aman, mayoriya sa mga miyembro sang House Suffrage and Electoral Reforms Committee ang nagbutarya pabor sa pagpaisol sang Disyembre 5, 2022 nga barangay kag iske eleksyon. Ano nga pitsa ang gintalana nila kung paisulon gid man? Ipaisol sa Disyembre 4 tuig 2023 ang buot silingon sa masunod nga tuig. 12 ang nagbutar pabor sa among ginaduso. Ang buot silingon daw mauluatag na, daw masubo sa pananawan sa luyag magpapili kapitan kag iski chairman. Kay daw paisulon gid ang eleksyon. Depende ini. Ang siling ko, duso butong ang Comelec preparado. Kag nagsiling pa, perdido kita. Kag magdugang ang gasto. Pila ka mga grupo nagasiling nga dapat gid dayunon santo sa lahi kay kapila na paisulon. Apang sa karon nadugangan ang paglaom sang aton mga kauturan nga luyag ya magtiner sa pwesto bangod daw laban-laban ipaisol gid sa Disyembre 4 tuig 2023. Bangod 12 gid ang nagbutar pabor sa pagpaisol. Tiamo ni ang guaya, lapit na lang, mga 4 bulan na lang, duso butong pa ang eleksyon sa barangay kag iske. Radio Philippine Standard Time, Lasay 50. Mabalik ako pagkatapos ini. Mga trabaho kasubok. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo.
Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema. Pay mo nga wala kag tuo sa iban nga pungsod kag iban pa ang may kulukwarta. Ari ho, kailinit nga balita ang COA, Commission on Audit, siling niya sa Department of Social Welfare and Development nya linibo in kind nga donasyon nga para kuntani sa biktima sang bagyo kadumdum kamo sang bagyong Ulysses sa tuig 2020. Sos, porte. Kadamo sa nagakinanglan, kadamo sang ginagutom ang inugbulig balo kamo kuno natabo, nagkaladunot, nagkala-expire ang iban, ilaga lang ang gakaon. Suno sa DSWD, dira na butang sa warehouse nila. Kadamo-damo sa nagakinanglan, kadamo-damo sa sus, ano nga pangabuhi ini. Kung di gini-inspeksyon sang audit team, sus, nadiskubrihan nila 21,824 sa mga donasyon nagapabilin nga wala mapanagtag as of December 31 nagligad nga tuig. Suno sa COA ang pinakalain kay iban sini, suno sa report, nagkaladunot lang sa budiga, nagkala-expire lang, kag maayo pang ilaga kay nakapulos. Hinimo yang pagkaon sa ilaga,
ang supposed to be ipanagtag sa aton mga kauturan nga inigo sang kalamidad kag bagyo. Amo na kalain pamatian kag dihamak nga mga iskandalo subong sa ahensya sang gobyerno. May gani kay ang kuwa subong garangka na ang tanan halos nga ahensya sang gobyerno. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa Standard time lasay 58. Ga arangkag kita sang brown out sang siniko perti naman subong no. Dali na lang nga inugbayad mo. So wala kag tuon naman na brown out dire kag brown out dito. May lugar gani tag tatlo mo patay siga. Guba naman ang aton sini kagamitan. Wala na siya nagbayad sang ripan sa pumuluyo. Ang serbisyo ya lawlaw pa. Ay, oo. Kung hindi ka magdayaw, mamuyayaw kasi ning abilidad sang siniko. Radio Philippine Standard Time, lasay 58. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D3. Ako si Manuel Said, 57 years old. Pinalaboratory po ako. Then nalaman ko na meron akong diabetes. Nagpapasalamat kami kasi natulungan niya mister ko na bumaba yung sugar. Then gumaling yung sugat niya, as in naghihilom na yung sugat niya. Nagkasakit siya na akala ko rin mawawala na siya. Kaya super pasalamat ko sa Life Extension Vitamin D3. Thank you so much. Life Extension Vitamin D3. The science of a healthier life. Kag para sa libre pero quality ng medical check-up with medical doctors, magkadto lang sa Life Extension Medical Clinic sa GAS Taban Building, Lacson Street, Bacolod City. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
sang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.